Mga kapuso, duta sa distrito sang Molo, Mandurriao, kag La Paz, nagausmod suno sa isa ka pagtuon sa University of the Philippines. 9 mm nga pag-usmod kada tuig ginakabig nga alarming sang isa ka eksperto. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. 9 mm sa kung ginabulabanta, 1/3 sa isa ka pulgada ang tuigan nga ginausmod sang duta sang tatlo ka distrito sa Iloilo City. Ini ang santo sa pagtuon sa University of the Philippines Research Institute humalin 2014 tubtob 2020. Ang mga distrito sa Mandurriao, Molo kag La Paz ang pinakaapektado sa pag-usmod. Pila sa mga ginatulo rason amo ang sobra nga groundwater extraction, madasig nga urbanization kag ang pagsaka sang populasyon sa lugar. Bangod sini, nakitaan man sa pagsimpon sang tubig dagat ang mga bubon nga nagakontaminar sang tubig. Apang ginklaro nga hindi lang ang pag-usmod sang duta ang rason sa madasig nga pagbaha sa syudad. Ang sa pagbaha sang Iloilo, damo pa nga factors na may dugang ka pa. No, una sa tanan, increasing ang rainfall sa aton subong. Dason ga taas ang sea level, tapos may storm surges. Santo man sa pagtuon, ang syudad sang Iloilo ang may pinakamanubo nga pag-usmod sang duta kung ikumpara sa iban nga syudad, kaangay sang Greater Manila area kag iban pa. Ini ang rason niya ang alkalde wala nagakabalaka sa sitwasyon. Hindi man dasig ang pag-usmod eh. Hindi kita mag-worry sa mga amona. Apang ginakabig ni Dr. Bersilia nga makaalarma ang pag-usmod sang duta. Bangod ang syudad sang Iloilo ang isa na nga daan ka delta o kon balahaon nga lugar. We need to slow down the subsidence. Kay ti delta, tangadaan floodplain ka. Otherwise, kung hindi mag-cooperate ang mga tao, ang business, we'll have to learn to live with the flood. Ang mga pumuluyo pwede kuno makabulig sa pagpahaganhagan sa pag-usmod, pinaagi sa hindi pagpanapas sa mga kahoy, kag kung pwede, pagpahaganhagan man sa pagsemento sa mga edipisyo. Ginarekomendar man sang Iloilo City Enro nga magpasar sang ordinansa nga magatukod sang Water Council. Upod sa pagatukuron man ang Technical Working Group. Ang mga ini ang magabalay sang Water Management Action Plan nga mag-regulate sang water extraction sa mga barangay bisan pa sa water refilling stations. Amo ni silang maghahatag no sang ideya, ang guide kag tool no nga pagasundon sang syudad para ma-manage mayo ang water naton. Magahiwat man sang pagpanalawsaw kag data collection kaupod sa akadim sa numero sang shallow wells kag sources sang tubig sa syudad. Santo man sa pagtuon, nakarecord man sa ginabanta 2.6 tubtob 4.7 mm kada tuig nga pagnubo sang duta ang Banawas sang Oton, Pavia kag Leganes. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.